Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Tricycle nag-arangka pasulod sa simbahan Katoliko samtang nagamisa. Ang driver nagsaka pa sa altar kag namuka sa mga ribulto sang santo. Sunod sa PNP, ang driver ang pilanaka adlaw nga wala sang tinulugan kag kinanaan bangod nga Ramadan. May report si Romeo Sobaldo. Agamisa gali sa natabo, sir? My God. Consecrate din naman. Consecrate. At tapos consecrate. Tapos gataas ang body and blood. Oo. Amo pagsulod ya? Bago lang nakatapos papanaog sa Body and Blood of Christ si Father Leopoldo Cahilig sa consecration sa misa sa San Isidro Labrador Parish Church sa Binalbagan. Sa hinalit na lang nga nag-arangkada pasulod ang isa ka tricycle mga alas 7 sang aga. Gintaklad pa sini ang pila ka mga steps para makasulod sa simbahan. Nabunggo ini sa mga pulungkuan kag natumba. Ang 39 anyos ka driver sa tricycle na naog. Nagrekta takla sa altar kag ginwahig ang mga santos pati na ang crucifix. May mga santos nga nagkalautod ang ulo, nagkaladagdag kag nagkalabuka. Ang mga kamot ni Kristo nagkalautod. Tapos consecration, misteryo na siyang pagtuob, payang pagtuob. Kala sa dayon, pagpin nag-abot. Nagsulong sa? Tumba ang tricycle na dito din sa altar ka lampos ng Santo Cristo. Tapos, nagisa ka Father ang altar? Oy. Gaano ka lang, Father, samtang nagisa ka sa altar? Nanauruman ako nga aran sa dayon. Ang sakristan nga si Luther de Luna yara sa likod sang altar. Sa makabati sang lagabong kag singgitan nagwa sa. Nakita niya na lang nga nagataklas na ang sospek sa altar. Ang mga sumilimba nga mga kalabanan katigulangan nagasinggitan kag nagahilibion. Ang mga sumilimba gahilibi kasi singgitan. Oo, kay nakita ng santo nga gimpang masakya. Si Father lang. Hindi kasinggitan mo tayo. Galantaw lang si Father kasi singgitan mo na. Ano may mo na. Kaya bahid na ikaw malamposan na kung anong mga plastada. Sunod sa sospek nga ginaligar sang iya pamilya mayara sang nervous breakdown. Ang iya Dios ang nagsugo sa iya nga gubon ang mga santos nga ribulto. Isugo o. Sino nagsugo? Sisugo. Sang Diyos. Sino nga Diyos? Diyos nga amay. Diyos nga amay. Wala malibang kundi sa Allah. Nga siya raon, gubon. Ang tanan nga Diyos-Diyosan. Mga rebulto. Anting-anting o wagimat na ginagamit nila ng kornoang itim. Dahil ang jin at tao ay nagwawaswas, nagbubulong ng masama. Sunod sa kay Lieutenant Pedro Portunes, Deputy Chief sa Binalbagan PNP, sa ilang pagpangusisa sa pamilya sang sospek, pila na ini kaadlaw nga wala makatulog. Wala man siya sang kinanaan, kay naga-fasting sa bangod sang Ramadan. Balik Islam ang amo nga persona. Dahil walang tulog siya, ilang araw na daw na wala siyang tulog. Tapos nagpa-fasting pa siya dahil sa Ramadan ngayon. Siguro dahil yan ang resulta na parang na wala na siya sa isipan. Bangod sang insidente, nagpadulong sa simbahan kay ina si Imam Akir Saripada sang Binalbagan Muslim community para personal nga magpangayo sang pasaylo sa pari kag sumilimba sa natabo. So kami, ang mga Muslim sa Binalbagan, nagapangayo sang kapatawaran sa inyo sang ginahimo nga nadalay amon ngalan nga Muslim. Pero ang Islam ay hindi niya turo ang ina nga mga obra nga ginahimo sama. Sunod sa kay Father Cahilig, wala sang sala ang Muslim community sa sininga insidente. Personal yadto nga hinimuan sang isa lamang kakatapos ang ilang nga komunidad. Na-convert ang tao to. Iba naman ito na ang tanan sa kasalanan ng tao to. Personal na ito yung hinimuan. Kaya man ito sila. Nagdangat sa 300,000 pesos ang halit sa nagkalaguba nga anom ka mga santos, iban diri, mga Antigona. Desidido ang parish nga magpasaka sa kaso nga malicious mischief kag alarm and scandal batok sa sospek. Ang San Isidro Labrador nga simbahan ang gitukod sang 1575 kag ini ang pinakauna nga parish sa Negros Occidental.